Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pagkambyo sa liderato sang senado, ginpatuman subong adlaw samtang nagatuhaw naman karon liwat ang ngalan ni Bacolod Congressman Javi Benitez bilang House Speaker. Nanumpa na bilang bago nga Senate President si Vicente Soto III sini lamang nga hapon kag gintalusan si Senator Chis Escudero. Nag-preside si Escudero sa session sang gin-move ni Senador Juan Miguel Zubiri nga i-declare ang position sang Senate President bilang vacant. Siya man ang nag-nominate sa kay Soto. Wala sang iban nga contender sa amo nga posisyon. Nagpabutyag naman si anay Senate President Escudero sang iya pagpasalamat sa kasubong niya nga mga senador nga nagbutang sang ila pagsalig sa iya liderato sa 19th kag 20th Congress. Nahang pa niya nga ginarespeto ang desisyon sang majority sang iya kaupod nga iya nga ginapanginbulahan si Soto. Wala siya sang kalain nga buot suno sa iya. Sa piya ka bahin, liwat nga nagagawa karon ang ngalan ni Bacolod Congressman Benitez para sa House Speakership. Sanggin pangayuan na reaksyon sang Domingo, ginsiling ni 3rd District Representative Javi Benitez nga anak ni Congressman Javi Benitez nga ini ang magdepende sa presidente kag sa mga lideres sang kongreso magluwas na lang kay House Speaker Martin Romualdez. Suno kay Javi, sa iya nga nasiling, inibangod nagapati siya nga hindi man pagduso ni Congressman Javi Benitez ang iya kaugalingon kung hindi man luyag sa mga tawo ini. Mahimo nga nagikan man ini sa mga House members nga nagapangita sang pagbag-o kasubong man sang stability. Balantayan na lamang suno kay Javi kung ano ang matuod nga sentimento sa Kongreso sa masunod nga mga inadlaw. It all depends on the President and the House leaders. House leaders, of course, aside from Speaker Romualdez. I say that because hindi man idusog ni Congressman Albi ang iyak kaugalingon kung hindi man gusto sa mga tao. I think where this is coming from is from other House members who are feeling the need for change, no? And at the same time, stability. Kay kita man naton gabungguan na tanan. That's why I posted something na hopefully something of reason. Nakakabalo kita mo man the President, to the Vice President, the Senate, House, and then now House with the Executive. I just wanted hopefully there's stability and kung bungguan na yung tanan, basta maglain pag yun. So I think we need more stability. And if does Congressman Javi Benitez bring that stability? We'll see. But again, we'll find out in the next few days and few weeks kung ano gitang tuod nga sentimento sa tao within the House.